Ang relasyon sang bana kag sang asawa dira sa kaminyoon, isa kadako nga talan-awon o kon picture sang aton paghangop sang relasyon ni Kristo kag sang iya iglesia. Ang Pagtuon Subong, semanal nga paghusisa, pag-review, pagtuon, o kon pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskuela, sabatika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ang Pagtuon Subong, ang isa ka Ilonggo nga translation sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito, Tomado, inyo ang sunod nga host sa siningaton programa, ang Pagtuon Subong. Kagari ang akong duwa ka mga resource persons, inyo na ni sila nakita sa ligad ng mga panahon. And I'm sure nag-enjoy ka mo and much more. You will enjoy some more mga kauturan sang ila nga mga contribution karon. Una na kong pakilala sa inyo siya ang aton nga Associate Pastor diri sa aton simbahan sa CPAC. Siya man isa sa aton mga maestro sa aton academy, kag siya ang aton nga in charge sa spiritual welfare sa aton nga mga estudyante sa high school, both junior and senior departments. Wala sang iban si Pastor John Deloyd Coro. Pastor, may adlaw sa imo. Ngadlaw Pastor Tomado, kay Dr. Choi, ngadlaw. Abi na sa aton mga tigpalamati kag sunod sini nga programa, ang Pagtuon Subong. Akon man kamo gina tamyaw, kag gina pinimbaya nga mayang adlaw man sa aton nga tanan. Sa inyo nga tanan dira. Yes. Mga kauturan, si Pastor John Lloyd, hindi pa siya ordained, but hopefully soon and very soon, iya gini malabot ang iya nga ginahandom nga ma-ordain siya dira sa ministry. Ikaduha na akong pakilala sa inyo mga kauturan. Siya ang aton communications, public relations, marketing, and even research directrice sa aton diri sa CPAC mga kauturan. Kadako nga kadaapat ka mga dlagko nga mga departamento. Kag siya ang head sini mga kauturan. Wala sang iban si Ma'am Emeline Joy Kalyusa Maglana. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Nagitay ako nga balik naman ta sa Yes. ang discussion karon daw kanami. No? So, ginatamyan naton ang tanan naton nga mga tagpalamati. Kag welcome gid kamo always sa amon nga programa. That's correct mga kauturan. Nga si Ma'am Joy gid ang akong ginkuha nga manginisa sa aton mga discussant o resource persons karon mga kauturan. Kay English major man gini si Ma'am Joy sa education. Kag grabe ang iyang knowledge about literary forms and as well as literature. That's why siya gid ang akong gintuyo. Kag reserve ko gini saya ang lesson 3. And I'm sure damo gid ang atong mabenepisyo karon. Sa hindi pa aton na idoko ang atong mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, salamat gid nga ikaw naman upod sa amon. Buligi kami nga tatlo, si Ma'am Joy, si Sir John Deloyd, kag ako Ginoo, nga ang tanan nga mahimo, pinagi sa bulig sa balahan nga espiritu, will come out the best result sa amon discussion karon nga tion sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Sir John Deloyd, ang aton sadzaran nga text. Ang aton sadzaran nga teksto makita sa Bugna, Kapitulo 19, versikulo 9. Naghambal diri, kag ang manugtunda nagsiling sa akon, isulat ini, bulahan ang mga ginaagda sa panihapon sang kasal, sang kordero, kag nagsiling siya sa akon, ini matuod ng mga pulong sang Dios.
Yes, and that's correct. Ari na kita mga kauturan sa leksyon 3 para sa Abril 12 to Abril 19. Images from marriage. Ang aton ginatunan sini nga quarter halin kay sang Marso sang Abril hasta nagid sa Hunyo. Kung ano naton mahangpan ang pagtuon sa prophecy, not prophecy itself, pero ang mga images dira, ang mga symbols kag mga allusions, mga kauturan, kung ano ang aton matunan, kaya ano aton makuha, to better understand about prophecy. Ma'am Joy, images from marriage. Yeah. Ang kaminyoon is the most intimate relationship of human beings. No. That's why nga dito sa Hardin sang Eden, amo ni ang duwa ka mga institution nga God founded before the fall of man. Si Adan kasi ba, amo ang kaminyoon kag ang adlaw nga nagpahuway. So ang kaminyoon is the best image nga aton magamit para pag-understand naton sang mga umalabot nga mga panahon. Yes. Ano pagid, Ma'am Joy, ang imo na talupangdan nga mag-answer sa aton sa sini nga simana nga pagtuon? Pastor, I'm glad nga amo ni ang imong ginpili no nga inang aton nga diri ko upod sa discussion. Images from marriage. When we study damo nga mga images from marriage nga that point out even prophecy. Oo, tapos how we understand paano naton mahangpan gid maayo ang aton relasyon sa Ginoo. Sa Ginoo. Okay. Kay kung lantawon naton diri marriage is supposedly to be the closest relationship here on earth. Amo gani itong siling mo kaina pastor nga amo na siya ang gi-establish sa Garden of Eden, isa sa duha. Even before the Sabbath was established in the Garden of Eden. Marriage gid ang una. Even the miracle of Jesus nga first miracle niya marriage gid. Oo. Kay gusto the Lord wants us to understand nga He wants us really to have a very close relationship sa aton. So amo na nga kadamo lang ang Biblia nga mga illustration nga go back sa marriage. Kay akon nga nakit-under nga ba even in the Sunday pakadto na dito sa Monday and all throughout our lesson we can see a lot of representations, damo ang representations and even metaphors, images nga talking about marriage kag in the bottom line amo gid ang gusto sa Ginoo nga ipahangop sa aton nga I want to have that close relationship with you. Although of course sa aton nga pagtuon karon nga hindi man nga institusyon gina-attack man ni Satan. Amo ginenduwa gid. Ang duha gid. Kami niyoon kag ang Sabbath. Yes sir, Jandy. Tsakto gid no hambal ni Doc Joy no nga isa gid ni siya ka importante nga kamatuoran ba ang ginapakita sa aton sang Ginoo kung ano ang iya tinutuyo sa mga katawhan. Tuyo niya nga higugmaon gid nga may ara gid sing suod gid nga relasyon. Kag of course above all gusto niya nga luwason ining iyang mga katawhan, pastor. And that's it. So ang aton introduction, Ma'am Joy, Doc Joy kag Pastor Jandy, nga sa adlaw wala sang katapusan. Amo gina-atake sang kaway. As we have also learned nga from the beginning, ang atake sang kaway, ang kaminyoon kay adlaw nagpoy. In the end, in the last days, the same. Kay may kaminyoon nga ginamensyona dira is about the wedding of the Lamb and His people and the church, and that's it. So inagubon gid sang kaway. Sir John, di balik ko sa imo, one flesh kanabi sini. Yeah. Ano ang buot silingon sini regarding the metaphor of marriage? Nga ang mag one flesh. Yeah. Pastor kanami sini nga picture no or metaphor nga ginahatag sang Ginoo sa aton when it comes to marriage no nga one flesh usa ka unod. Akon isa nga nakita sini diri mga kautoran nga magambal kita nga one flesh though separate sila, opposite sex sila, duha sila kalawas pero
spiritually, isa sila. Isa sila. Both sing ganun, pastor, mga kautoran nga, wala gid sing magpatunga sinisang mag-asawa bana kag asawa. Wala gid sing iban nga mag-intra-intra. Kung may ara man mga kautoran nga mag-intra, dapat ang Ginoo. Kaya dapat kuno ang ka-love triangle sang mag-asawa kundi ang Ginoo. The more they get close to God, mag-close man sila nga mag-asawa. Last week, Ma'am Joy and Sir Pastor. Jandy, ang aton leksyon is about, ang isa sa mga prinsipyo is the first mentioned principle. Yeah. So, ang marriage was among the first mentioned. Sa labi na sa Genesis. Okay. Death as well. Okay, killing first mention. So, hindi ang first mention will become the bridge sa atong pagtuon sa greater understanding about marriage. Okay, ang punto diri nga sa Genesis 2, chapter 2, ang siling ni Adan, ini bones of my bones, a bone of my bones and flesh of my flesh. And God pronounced them as one flesh. Ma'am Joy, yes. Yes, Pastor. This is another image ba nga ginapakita sa Ginoo nga una-una niya naging establish nga institution. So wala gid tani ising magpatunga between the husband and wife. One flesh, meaning they become one mind. Yes. Isa na lang tani Actually, halin gid sa isa. Ginkuha lang halin sa isa. In originally isa lang gina. Sige. Dito halin ang babae or woman. That's why I called this one should be called woman. Gina siya. Gin-establish na siya dito when the woman was created. So gihambal pa gani dira sa Genesis, when marriage happened, they become one. They leave the father and the mother. They become one. And even here, it says the man and the wife were both naked and they were not ashamed. Meaning, sa duha, no, man and woman, when they come together into marriage, isa na lang gina sila. Isa na lang gina sila. Imagine, ginkuha ang woman from the man. So, when Adam really saw Eve, this is my bones, the bone of my bones, and this is my flesh, something like that. So, ginapakita dira nga, when we, in union, no, kay, it's an image also of our relationship with God. So, when we become one with God, ang aton panghuna-huna, parehas sa iya. Parehas na sa iya. So, that union is so close nga it even said there na one flesh. Yes. So that unity, Pastor, the unity there nga ginapahayag sa Ginoo sa aton. Imagine one flesh. So wala na sing kung ano pa ang lantawan sa isa, kung ano pa ang isa. So they become one even in the way they think. Yeah. So amo nang ginahatag sa Ginoo nga if you are one with me, ang imo panghuna-una parehas na sa ako. Kaya sa marriage, ma'am, isa lang kamo katinutuyo mo. One direction, one plan, one purpose, one fulfillment, one undertaking of mga isa inyo bata, ang inyo tanan, both of you, husband and wife, ang inyong direction sa bata, the future of the may mga project kamo, both of you are having the same plan, the same support. So, yes, Sir Jandy. Diri pagid pastor, no, ako nakita nga may ara diri tatlo kang prinsipyo nga ako nakita, no? Nga as husband and wife, you must forgive your spouse. Yes. Despite all the faults, mga mistakes, forgiving. Yeah. Second principle nga ako nakita, acceptance. Whatever the past, dapat sino man ka, accepted baton ka. gid nimo ang imong spouse, asawa or Even bana. the faults. Yeah, Even the faults according to our lesson. Yeah. Baton gid. then, Ikatatlo mga kautoran nga ako nakita dari nga prinsipyo, dapat you put your spouse before yourself. So grabe ni nga prinsipyo. Grabe. And that's correct. That's a perfect marriage. Forgiveness, because no one of us is perfect. Makasala kita. And you are ready to forgive. And then another thing kanami isang punto nimo,
nga ano ganito, acceptance. Acceptance. Oh, mangin sino ka man. Maging sino ka man. Spouse first. Yeah, and then spouse first. Okay. And that's it. Karon ang naitabo ginakontra sang kaway. So, amo ni kani ngati siling sang Ginoo sa mga Parisiyo ti si Moses nagambal sini, and it was Moses also nga nag-implement sang divorce, so forth. Yes, ma'am, do you have something to share about that? Yeah, inimanggod nga siling sa mga Pharisees, so even Moses commanded nga inang about divorce, no? Or to give a certificate of divorce. The thing is, like what we have said sa beginning, Pastor, nga ang kaaway gina-attack niya gid ang marriage. Nga supposed to be wala gid sing makapabulag sini sa ila eh. The principles you have stated, no, kung amo tong mga prinsipyo aton nga sundon in marriage, wala gid tani sing makapabulag. Oo. Pero kay lifetime gid tani na, no, amo nang ginasiling sa young people forever. Oo, mita sang forever. May palagi. Oo, pero wala gali forever eh. Di ba ang mga young people karon gasiling sina. Pero the thing is, they should have been lifetime. Ideal, no, the ideal marriage. So the thing is, it has been attacked, relentless attack. Wala sing pag-untat nga pag-attack. Day and night, 24/7. Kabalo ang Satanas nga kung amo ganini ang mabungkag, society will mabungkagin. Yeah, marriage is the core, ano na siya, the first unit of society. Kaya ara-dara ang pamilya, supposedly. Kung mabungkag ni siya ang society, bungkagin. That's why, kung any problem sa society nato, no, lantawon nimo, kung aton gid lantawon gabalik gid dito sa marriage or gabalik gid dito sa unity supposedly of marriage. Kung madula ang unity, bungkagid amo na nga damo ta problema, Pastor, sa aton society. Abo kadamo pagid sa amon tani ba wala na ginalagas ang panahon ang punto, mga kauturan, nga ang marriage amo siya ang image sang aton relasyon sa Ginoo. Atong tatlo ka principle ma-apply gito, Sir John Dolen, sa aton relasyon sa Ginoo. God is ready to forgive us. God is ready to accept us. And God put us ahead of Himself. Kaya nagpakamatay ka ni siya, He denied Himself for us to enjoy salvation. Yes. Beautiful bride. Ano di ka namin isini? Ang katawhan sang Dios, mga kaabiyanan, Pastor, gwapo kag gwapa. Yeah. Amo gani ang nahimo nga ehemplo, even the Queen of Sheba, the nearby countries, nag-visit sila sa Israel because nakita nila nga duka kanami sinisang nasod sang Israel. Pero Dios aton lason, mga kauturan, it's not because of what Israel was or is. Sa atong panahon subong, kung ano kita nga mga katawhan sang Ginoo, not because of us, our faithfulness, our kung ano kita, kundi kung ano ang aton nga Ginoo, or what He has done for His people. Yeah. Ang Ezekiel, Ma'am Joy, ang punto diri, ang narrative diri, ang istorya nga mabasa naton nga may babae, babata nga ginabandon sa iyang ginikanan. Sa field. Sa field. Nga bago lang siya na panganak, nagadugo-dugo pa, ginbayana. Sa aton pa, abandon, neglected. Nagyan sa isa ka tawo ginkuha niya, gintatap niya, ginpadako niya, and then later on kanami kagwapa, ka attractive, and then in the end iyagin pangasawa. And that's the picture of Israel, Ma'am Joy. Yeah, namian gid ko sa isang narrative, Pastor, kay it's an image ba. Klaro kayo dira nga when you were born amo kasi ni kapangit, no? Kung amo na kalain ang at the beginning. Pero pag wala dako gid na ka. Wala gid. You're nobody. Oo. Wala sing namian gani except for that man na nagkuha sa iya kag ginpadako siya. Kag in the end kagwapa-gwapa. She became even a very Queen, beautiful, very powerful ang beauty, no? Ang nakasiling dira. I like how the details ba ang pag-describe dira. So, amo na nga ang illustration naman, if we think about it, wala gid tanong, wala gid tani pulos na we were abandoned. Why gid pangit-pangit kung ano ni ang term, we're nothing. But only because of God, we become beautiful. So amo nang danger dira gani nga ang aton lesson, no, nagasiling dira nga
there's a danger nga kung if we think that our being good is because of us, our being prosperous siguro because of us, our being beautiful is because of us. Siguro gahuna-una ang isa ka tao or isa ka a woman or a lady nga, nagwapa ko kay nagapamutang ko sini or ako ni. There's a danger, no? May danger gid, and we go back to being pangit manggid kung mag-amota sina. So it's only because of sa Ezekiel, because of that man who took out that baby, that infant. So it's because of God who took us out from our sinfulness. Kay kung aton gid istoryahon nakasala gid ta kag we are nothing na gid. We are nothing na gid. It's only through God's did, no? Nga amo na nga mabalik gid ta, nabalik ta sa pagkagwapo kag pagkagwapo. Yes, and that's it. Ang akon gani sini ititle The Beautiful Bride, from nobody to somebody. Nami nangawali pastor, no? Sige sir. Pagpadayon sa aton lesson mga abyan, no? Ako nakita nga in ourselves we are nothing gid ya. Abandoned baby, law ay pagid. Pero una kanami mga kauturan biskan ang Ginoo ginhimo niya tanan nagpakapangit hambal sang atong Biblia nga there was no beauty in him. He was despised, he was persecuted, he was bruised. Tungod sa aton mga kauturan, Jesus experienced it para lang kita nga mahimo nga gwapo dira sa iya. Pero isa bagin Ma'am Joy, na-transpose kin siya to be above everyone. Nga ngiyang beauty kita nag-queen gani siya. Not all women, not all girls become queen. Pero siya queen. No, from nothing, ginkuha lang to siya. And that's the danger, amen. Amo ning natabo sa Israel. Israel was nothing. But because of God, they became somebody. And ang punto lang, gintanaw nila being somebody. Nga they are proud already to be. And then, amo na, so, na in danger dira. Yes, I like to read the lines sa aton lesson. When God's creations assume that their beauty is their own, that beauty is cheapened. Okay, and trouble awaits. Trouble awaits. May aragid pala ubuton nga trouble kung may pala ubuton nga kung maguna-una ta nga self-sufficient na ta. And we don't need God gani kung maabot na nga punto. Trouble awaits. Tuesday, Hosea's harlot wife. Send. Grabe ni nga sugo sang Ginoo kay Prophet Hosea, no, nga on purpose gid ya. Purposely gid nga pangasawa dito sang harlot. Ini mga kauturan pagpakita ni sa kung ano ang Ginoo sa aton. Sometimes we cheated as a people, meron kita sa mga spiritual adultery or idolatry. Ginapakita diri sa atong Ginoo nga biskan ano kita ka cheater sa aton nga panahon subong mga batanon malimbungon. Ang Ginoo gihapon andam sa pag baton sa aton just the way we are, sinful, frailty, same sini nga context mga kauturan sa kay Hosea, nangasawa siya sa harlot nga wife. Kaya ang Ginoo wala gapili kung sino ka man. He can tramo ni sa atong leksyon sa Monday. Ari naman. Yes, Ma'am Joy. In relation to Revelation 17, if you have an idea. Sa Revelation, makitaan man natin dira, Pastor Abi nga, the illustration no, katong Hosea, ang connection sa kay Hosea. I can just imagine ba, ano kasakit kay Hosea ba? Nga, ginkuha niya na. Wala gyapon, balik gyapon. So until the time nga ginredeem niya na gid na nga wala na gid gani na pulos ang iya nga bili balahaw. But in Revelation also makita naton dira nga di ba nagsiling dira one of the seven angels nga tong may seven bowls siya came and nagsiling siya nga, come here, I will show you the judgment of the great harlot who sits on many waters. So ako magpadayon ka sina no nga choice na gito siguro sang asawa ni Hosea kung pero in the end no nga it's implied ba nga Hosea took her in, tapos so it's implied nga wala na gid siguro siya simpre wala na siya sing pakadtuan siguro or something like dito na gid siya kay Hosea, but here gani
if the harlot sits here on many waters, and then the harlot led many to immorality. Siyempre, no, kay siya harlot mo, and it led many to immorality. And even those who dwell on earth, nag-upod man sa iya drink the wine of fornication. So, ang image nga makita naton nga, kalain gali, no, kung if we really, kung magsunod na ta sa harlot, and we hindi na ta magsunod sa Ginoo, we're just like the harlot. Kung kisa bala kasakit bala pastor, kung amo gini nga image, amo gini nga image, pero kung on naton bala, do kapila na kita nga we strayed away from God. Wala, we commit sin. Tapos ang Ginoo ara lang gyapon, balik naman, amo naman na sina. Kay nga Ma'am Joy, namangkot nga amo gini nga klase sang image, amo gini nga klase sang sulundan ang aton dapat hangpon. Kay ang gusto sang Ginoo nga siya lang gid bala. Nga hindi na kita tani mag-entertain sa kalibutanhon nga mga prinsipyo, kalibutanhon nga mga ways of life na siya lang gid tani. Galing kiti ang kaway grabe gid mag-entice labi na sa mga batanon. Yet God says, balik ka mo, paunta ka mo gyapon. And that's how good God is. And then in the end, sa atong leksyon sa Thursday, ini nga babae will be judged. Nga siling siya Ginoo, enough is enough. Okay na. Pero hari kita na sa Wednesday, sir. Ay sa akin, Rebecca, bawa ka namin ang sinigang love story. Love story. Yeah. Ang tinutuyo sa ni Abraham mga kautoran, sa ako nakikita diri no nga gusto ya gid nga si Isaac hindi mga sawa sang kinanayt. Dapat ang dito lang gid sang iyang mga kalahi, mga kaliwat. Ako nakita diri mga abiyan, mga kautoran nga hindi gusto ni Abraham nga si Isaac ma-impluwensyahan sang pangkalibutanon. Gusto niya nga matutom lang gyapon ang iyang bata. Diri mga kautoran, may importante gid gali nga kung mangita kita sing partner sa aton kabuhi, mga sawa kita mamana, ang suggestion sa aton lesson with the same beliefs and same faith. Kaya according to Apostle Paul, what can darkness do with light? With light. Nga hindi gusto dapat nga ni Apostle Paul nga ang iyang mga katawhan, kita nga mga katawhan sang Ginoo ma-impluwensyahan sama sang ginambal ni Ma'am Joy nga makainom kita sang fornication sang sining nga harlot woman. Yeah, Ma'am Joy, before na ko niya-text mo, basi malipatan ko ni nga punto ka namin sini. Si Rebecca, Ma'am Joy, ginkabig nga second Abraham, on the idea nga I will go. Yeah. Yes. Kaya si Abraham nagsiling, Abraham, guwa ka na sa imong nga ginalinan. Kadto ka sa lugar nga diin po ikaw dalon. Ti sila na ba, yes sir, I will go. Karon si Rebecca mo man. Pagkadto ni Eliasar nga servant ni Isaac na ikan, ti nangaluyag si Eliezer dito, Eliezer kay Rebecca. Ti siling sang nilaban tat nanay ni kanan ni Rebecca. Nga ti ano mas maupod ka. Ti gawat-awat sila sir, basi hindi. Oh, pero ti sila Rebecca, yes, no problem. I will go, Ma'am Joy, ano mo. Pastor, sakto gina nga Rebecca is the second Abraham ba? Kung ako siguro to, nga maupod man ko hindi ko kanini kilala. Mangani, again sa ilang cultures, again sa ilang practice. Yeah. Tapos inabalang hindi ang nangaluyag sa imo, hindi tong tao nga imo nga pamanahon. Servant. May ang servant no ang nangaluyag dito. Pero Rebecca must have seen in Eleazar nga sincero ni siya. Yes, and that's correct. Oo, tapos syempre dala sa pag-ampo to no ano na. And I'm sure Rebecca saw that one. Tapos nagsiling siya, I will go. So, second Abraham gini siya no nga when Abraham was called. Yes. Wala gani siya kabalo diin ka. Abraham was comfortable siya sa tunga time. Isa siya sa mga mga dato nga mga tao sa tunga panahon. And Rebecca also, kung ako man kalayo sa katuan. Wala ka kabalo kung sino to. Tuhog na pastor, wala ka kabalo. Pero she said,
sige, malakat ko. Yeah. I will go. Yeah, I will go. Because of you nga nagpasalig sa Oo, akin. nagpasalig. I trusted you. And then si Eleazar is considered as the messenger of God. So at mga workers na nga nagpasalig nga muna nga bisan mo na to nakita ang anak ang aton pamanon. And then ini nga istorya, ini nga narrative is the metaphor of our relationship with God and us. Okay, nga siya aton bana kita iya nga asawa. And then, no question. I will go. Mamubos na ginaton panahon. Sir, gamay lang ang punto sa aton nga Thursday. Mira gid sing danger gid tuod kung ang isa ka bana hindi matutom sa iyang asawa. On the other way around with the wife, hindi siya matutom sa iyang bana. Hindi lang sila ang mapiktuhan, kundi ang ilang mga kabataan. Amo gid ang dako gid nga maapektuhan sining unfaithfulness. Gani diri sa aton nga lesson, hambal sa aton lesson, the harlot will be judged. Hindi lang tong harlot ang mahukman. Upod tong mga tao nga nag-inom sa iyang wine. Nagpakigbahin sa sining harlot. Ang kanami lang, pastor, kay ang mga tao sang Ginoo nga nagmatutom, hindi sila maupod, kundi magkaara sila sing kaluwasan. Halin sini nga pagguba sini nga paghukom sini nga harlot woman. Yeah, ang isa pagil punto, sir, nga atong nagpakigbahin sa kaigo sang babae has the chance. Kay they were commanded, they were asked, get out from them. To come out. You stop that kind of business with the woman because the woman one day will be judged. Yes, Ma'am Joy. Yeah, kanami lang, pastor, although ang nag-upod sa iya, syempre upod sa judgment. Of course they know. They know nga they were warned beforehand. Pero ang kanami sa story diri sa Revelation kay in the end, pagkatapos na hukom, there was heartbreak, may mga heartbreak dira, others were lost, pero in the end, there is a celebration ba? Kay nagsiling ang Ginoo, I am here na. I'm taking you. Ara may celebration na dira. And our lesson is even saying that the world is being restored to the way God originally designed it. Yes. So that's the assurance ba in the end, mabalik na gid ta sa ato ba lang the perfect state nga gusto sang Ginoo sa aton, nga ihatag sa aton. Yeah. Before na ako nihatag sa inyo, ang inyong mga last take, may ang punto nga ako nakita sa Thursday, nga may sa Revelation 17 and 19. Kay we are studying about the prophecy mo. Nga, sa sini nga panahon nakita ni John, nga ang judgment sang harlot, to simultaneously dungan ang wedding sang lamb, kag sang iglesia, kag ni sang iglesia. And then ang siling ni John nga gin-emphasize gid sa iya nga John, blessed are those who invited to the wedding. And that's it. Nga bisan sila halin dito, nagwa sila, and now they have the chance, they have the privilege to be invited to see, to witness the wedding and be part of the wedding ceremony. The wedding banquet. Wedding banquet. Wala na kinubos na sobra na. Sir John, the last take, and Ma'am Joy eventually. Kanami sa aton lesson mga kautoran, ang kamatuoran may tungod sa kaminyoon, sa marriage. Damo kita sa mga leksyon nga makuha. Pero ang pinakanami lang gid nga mga kautoran nga akong nakita diri, ang wedding reception kanami nga maupod mo ang Ginoo didto sa pagkaon sang panihapon. Amo na tani aton handom mga abyan, no? Ano kanami kung pag-abot niya diri sa makaduha, maupod kita niya nga makakaon dito sa langit nun nga puloy-anan. Upod naton siya nga magapanihapon. Amo tanin ang aton handom mga abyan. Yes, Ma'am Joy, kanami. Yes, sir. Pastor. I'd like to reiterate kung ano ang ginhambal man ni Sir John Lloyd diri. Ang marriage, isa ka illustration sang Ginoo nga amo tani ini ang pinakasuod nga relasyon diri sa kalibutan. Kay amo na ang gusto niya nga aton relasyon sa iya nga isa lang ta sa iya. And ang assurance man diri maskin nga gina-atake ni ara ang Ginoo
ara ang Ginoo. And if we come back to the Lord, like the Hosea's wife, nga ang Ginoo gid hindi gani siya ang hindi gani siya ang nagsiling nga ang Ginoo gid nagsiling si Hosea gid nagsugo. Come, and then the Lord is ang invitation bala, come to the wedding banquet because I am there with you. Kanami pastor no ina nga scene bala ina nga palanaw, we can look forward to that one. The Lord is inviting us to the wedding banquet because He is there. He is the groom, kag ari ang iyang mga katawhan welcoming the bride with Him, and it's a beautiful picture. Yes, it's a beautiful picture. And then mga Ma'am Joy bala, every time nga invited kita sa wedding, we are really happy and we are proud. Excited kita. We can dress nicely and be part, to be recognized. Labi na kung mga sponsors kita. Wow, kanami sa aton yung ari na mga sponsors, so forth and on. And that's it. And that would be the picture one day. As long as we will just come out and that we are sure to be invited to the wedding of the Lamb. Sa hindi pa si Ma'am Joy mag-pray sa aton nga closing prayer, ako na nailiwat kami amon kagpasalamatan nga itong mga sponsors, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Mark and Meryl Mendoza, Doctors Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Ido and Fimidon Vandes. Ang magulutod, Alex Federo and Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anily Trino Perdido. Kag ining aton nga mga kauturan, si Manang Helen Barbasa, Manong Carding Mendoza, si Marlubel Hirota Lorraine, Ladel Labalan Gascon, and si Sister Antipas Piedad. God bless sa inyo ngamon nga mga sponsor. Marlene and Pastor Phil Peregrino Pagale. Yes, ma'am. Sige, Pastor, mag-ambot. Let's pray. Father in heaven, thank you for the images of marriage that you have given us in this study. Thank you, Lord, that you are assuring us that you are there, welcoming us in that great banquet, and that you are the bridegroom, waiting for us to come to you always and help us to always be with you so that we can be one with you and think just like you, and that when you come back in the clouds of heaven, we are there waiting. We are there very excited to really see you, that you are welcoming us to that heavenly home. Thank you for everything. Thank you for the assurance of your love. In Jesus' name, amen. Amen.